banhaw ni Jesu Kristo mahaton manuluwas. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Ato pa, brother. Tanan kita, nagapumpisara ko sa Diyos nga makagawam sa tanan. Kag sa inyong mga utod, kaya nakasala akong atuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, at sa katumbaya. Sa akong sala, sa akong sala, sa akong atuod nga sala. Lusa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen Diapon. Sa tanan nga mga hinas kag mga santos, kag sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ang Diyos nga makagawom sa tanan, kag sa ubos ng patawad ng aton mga sala, tutuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Liturhiya sang pulong, ang Ginoo yara sa inyo. Yara man sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay Sana. Sa sadto nga panahon, sa Jesus nagsiling, ang bisan sino nga magkaon sa akong unod ka mag-inom sa akong dugo, may kabuhi nga wala sing katapusan. Kagbanawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kaya akong unod, among isa kamatuod nga kalamon, kag ang akong dugo, among isa kamatuod nga ilimon. Mga utod, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayawon ka o Ginoo si Kristo. Mga muyod kita, may namon niya na kasalangit ko dayawon ng ngalan. Sumabot sa amon himo ginarian, matuman mo pagbuot dili sa duta, silinsan sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kaminamon sa nakagadlaw. Kapatawaran mo kami sa masala namin. Siling nga ginapatawad namon ang mga kasala sa amon. Kagdili mo kami padawag sa mga panulay. O Ginoo, luwason mo kami sa kalaaw. Amen. Mga utod ang batunan nato na maginoong matuod-tuod nga lawas ang atong Ginoo Kristo. Kay madamo nini ang milagro nga natabo nga sa diin, wala na sila pagtuo, naghimo gyud nga unod. Kag kailangan sa mitang nagabaton kita sini, ikawan ginaton ang paghimo sa mga kasalanan. Ginapangayon nato ni Isaiah. Ginoo, nakabay pa, nagayan ito sa pag-adlaw na ito ng pagpaguhod. Sa ngalan siya. Sino ba niya? Kisha Gonzaga. Kisha. Siya. Kisha. Siyari ang kordero sa Diyos, ginagawa na sa mga sala sa